gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, lalaki patay matapos ginlabo sa kaupod sa ilimnan. Masobra sa tunga ka milyon ka pesos nga balor sang illegal nga droga na recover sa isa ka semanang operasyon sang BCPO. Sa balita nasyonal, China ginpanghiwala ang ginaligar pagpangharas sa Pag-asa Island. 15.6 bilyones pesos nga balor sang bakuna kontra COVID-19 na uyang suno sa Department of Health. Maayong aga Bacolod, mga aga balugamahin sang Western Visayas. Karangadlaw Miyerkules, Nobyembre 23, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Ang balita. Yes, good morning mga ka-aksyon. Good morning na sa aton diri nga mga nag-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Kag sa aton dira nga mga market vendors, no? Sa mga tindahan dira, maayong aga sa inyo. Dira sa may Libertad Public Market, sa may Burgos Public Market. Dira man sa Central Market. Of course, dira sa Sumaga sa mga miyembro dira kag opisyal sang Sumag Market Vendors Association. Maayong aga dira sa inyo, no? Maayong dira nga pagpamati, na maayong nga pagpangapi kasi mga kapihan dira sa tanan nga nagapangapi. Good morning gid sa inyo, no? Sa padayon nga pag-monitor man. Salamat. Kag karon nga adlaw is November 23, 32 days sa mga ulohamboy na, no? Dali na gid lang 32 dias antes ang Pasko, kag 39 na lang kadlaw antes abot ang 2023, no? Sige. Kag sa aton dira nga nagamonitor sa Facebook, aga pa good morning sa inyo. Sa kay Dennis Richard Tiboroma, press may aga dira sa imo sa San Enrique. Good morning. Dira man sa kay Inday Blaza. Kag si Ana Sinoro, aga pa man, good morning sa imo. Rhea May Curry. Ay, ano ni Stephen Curry man? Kag mag-eskwela. Pamahaw ta, kag mag-eskwela. Sige, magina, no? O man si ating pamahaw na. Atia Kim Riman. Pamahaw na, kag maghimos pa-eskwelahan, ha? Sa kay Billy Albay, good morning man dara sa imo, no? Ray Flores Barioga dira sa Don Salvador Benedicto, kag sa kay Raymar Beranyo Lingoste, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Salamat man sa imo, no? Kay Rosaleo de los Reyes, good morning from Cadena de Amor sa may Barangay Handumanan, no? Sa taga Handumanan dira mga agagid sa inyo tanan, ha? Sa mga taga Hutuda dira, good morning sa inyo. Sa kay Roberto Hiraposco Caraballo, good morning sa imo, no? Way kuno klase subong si ating. Nga way ka klase yahaw. Basi ikaw lang na nagdeklara nga wala ka klase. Ating ano? Siya. Basi kon way teacher goro. Ano subong nga way klase yaw. Anyway, good morning man sa akong dira classmate kag kumare kay Teresa Linaha Kayaw. Dira man sa kay Jean Buarom. Good morning kag kay Lalaine Grace Ibarra. Kag kay Virgil Ligaspi Coloso, kay Maria Fe Abendan dira sa may
din sa gani nga barangay man Ilihan. Oo, sa barangay Ilihan dira sa Bago City, no? Arnold Villanueva dira sa barangay Mailom, Bago City. Good morning man. Sa mga BHW dira sang barangay Mailom, maayong aga sa inyo ha. Salamat man sa aton ng pag-updanay sa digan nga medical mission dira, no? Ate sige, standby na kita sa aton mga balita lokal. Numero 1. Sa detalya na sa ato nga pangunang nga mga balita lokal, patay ang isa ka lalaki matapos sa gintabo o kung ginlabo sa iya kaupod sa Ilimnan sa sitio Lower Lunay, Barangay Mabine sa siyudad sa Escalante. Malas 8 ang tagna sang aga kahapo sang Nobyembre 21, Lunes nga adlaw. Ang biktima ginkilala kay Ricardo Canieso, 48 anyos, sa sitio Tangginto, Barangay Mabine, siyudad sa Escalante. Samtang ang suspetsado naman ang ginkilala kay Marvin Garcia, 25 anyos, kag residente sang Barangay Luna sa siyudad sa Sagay. Sunod kay Police Lieutenant Genos David, ang Deputy Chief of Police sa Escalante City PNP. Si Canieso nakaangkon sang madalom nga pila sa ulo kawala nga kamot nga gitunaan sang iya kamatayon. Antes na sapuan ang bangkay halin sa isa ka kahiwatan si Canieso upod man ang inatudlo nga suspek nga si Garcia. Las 8 sa Domingo sang gabi, nagpauli na si Canieso apang siya ang ginasunod sa suspek kag sa madulom nga bahin sa lugar didto ginhimo ang krimen. Nagpalagyo naman si Garcia matapos ang krimen kag sang ginpatigan ang hot pursuit operation. Wala na siya sa iya nga ginatiniran. Blanco pa karon ang kapulisan sa rason sa sining insidente. Nakumpiskara masobra tunga sa milyon o kung tunga sa milyon ka pesos o kung 581,800 pesos sa anti-illegal drugs operation sa Bacolod City Police Office halin Nobyembre 14, tubtub 20, 2022. Sulo kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, BCPO Public Information Officer, sa 5 ka police operations, 5 man ka peso na nagkaladakpan kanapasakaan sa kaso. Sa kampanya batok sa wanted persons, 5 ka mga operations ano pat na tigayon nga nagresulta naman sa pagkadakop sa 5 ka mga most wanted person kag 4 ka mga wanted person. Nakumpiskar naman sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA kag binalbagan PNP ang 108,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan Cebu sa bypass operation sa Nobyembre 21 sa sitio Serena, Barangay Enclaro sa Banwasang Binalbagan. Ginkilala ang nadakpan kay Aphrodite Song, 38 anyos, nga nakuhaan sang 8 tanan ka mga small kag medium elongated nga transparent plastic sachet sang ginasuspetsuhan shabu. 2 ka 500 pesos bill kay iban pang mga drug paraphernalia. Sa karon nga adlaw gintala na nga pasakaan si Song sang kaso sa paglapas ng Section 5 kag Section 11 o kung pagupot o pagbaligya sang illegal nga droga. Dakop naman ang isa ka mekaniko sa drug buy-bust operation sa St. Francis Phase 8, Barangay 4, Siyudad sang Silay, pasado launa sang hapon sang Nobyembre 21. Ang suspect ang ginkilala kay Ariel Abelar, 41 anyos, kag residente sang sitio Bara, Batos, Barangay Mambulak sa amuman nga siyudad. Suno kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang hepe sang Silay Component City Police Station. Si Abelar ang analista sa drugs watch list sang kapulisan kag binula na ang surveillance. Nakumpiskar sa buy-bust operation
operation ng 6 ka magagmay kag 2 ka medium size kag 1 ka dako nga sachet sang suspected shabu nga ginagulubanta naman nagabugat sang 9 gramo kag nagabili sang 61,200 pesos. Na-recover man sa kapulisan ang mga drug paraphernalia kag ang 1,200 pesos nga buy-bust money. Preso karon si Abelar sa custodial facility sang Silay City Police Station kag natalanan naman nga pasakaan sang kaso. Nadakpan man ay sa kalalaki matapos nakuhaan sa illegal nga droga kag illegal nga armas sa lutang sa buy-bust operation sa Purok Paraiso 2, Barangay Talok, Siyudad Sambago, pasado las 12 ang takna sang udto sa Nobyembre 21. Ang nadakpan kilala kay Edgardo Quaison, 51 anyos, kag residente man sa among lugar, kag nakabig man nga street level individual. Nakuha kay Quaison ang napulo ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga ginabuluan ta nagabugat sa masobra 1 ka gramo kag nagabili sang 7,480 pesos drug paraphernalia kag ang 500 pesos nga buy-bust money. Nakumpiskar man kay Quaison ang 1 ka kalibre 22 nga armas kag may 5 pa ka mga wala naglupok nga bala. Preso naman karon si Quaison sa custodial facility sang Bago City Police Station. Nagpungko naman bilang bagong hepe sang Candoni Police Station si Police Major Roel Kulanag. Si Kulanag ang nagbulos kay Police Major Ronald Santillan nga natapos ng 2 niya katuig nga pagpangalagad bilang hepe sang kapulisan sa Banwa sang Candoni. Suro kay Police Lieutenant Judesis Catalogo ang spokesperson sang Negros Occidental Provincial o kon Police Provincial Office o kon NOCPO. Protocol sang PNP nga sa tion nga maglapaw na sa 2 katuig ang pagserbisyo sa 1 ka hepe. Siya ang pagabuslan kay gasaylo sa iban nga unit. Si Santillan naman ang unang ginsaylo sa provincial headquarters ng NOCPO, apang sa karon ginassign bilang Deputy Chief of Police ang Bago Component City Police Station. Samtang ginpahayag naman ni Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, spokesperson sang Bacolod City Police Office, nga kinahanglan nila sang kooperasyon sang pumuluyo agon malikawan ang mga aksidente kag insidente sa panahon sang Pasko. Suno kay Gabana, kadamo sa mga nagabaton sang Christmas bonus, rason nga madamo na ang mga naga-Christmas shopping, apang madamo man nga makawatan ang nagabantay kada panghita sang ila pwede makawatan. Panugyan ni Gabana nga dapat mangin mabinantayon sa palibot kag hindi magdala sang dako nga cash kung maglagaw para hindi makainganyo sang kawatan. Ginpahayag man ni Gabana nga papaskugon pa nila ang Police Visibility Patrol. Ilabi na nga nagahulat sila sang written order gikan sa PNP angon sa pahayag ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. nga wala sang may mag-leave sa kapulisan tubtob sa Enero 15 sa masunod nga tuig. Ginpasakana sa kaso nga homicide si Ulysses Karampatana, sospetsado sa pagluthang patay kay Edmark E. Wayans, isa ka scout ranger sa tunagligad nga semana sa isa ka resto bar. Ginklaro ni Police Major Jory Puerto, ang hepe sang Bacolod City Police Station 8, kung nga ang homicide lang na pasaka kay hindi murder, inibagod wala sang makatistigo nga gin-finishing pa sa ulo sang suspect ang biktima. Sunod sa hepe, mayara naman sang pag-areglohanay sa tunga sang 3 ka kaupdanan sang sospetsado nga si Private First Class Jobert Villagracia, isa man kay Scout Ranger nga biktima sa pagpangkastigo. Sunod sa hepe, apisar nga napasaka ng kaso, ginaproseso naman ang sang suspect makinanglanon nga mapapeles agod ini nga makapiyansa. Samtang sa karon ginahulat pa ang autopsy report sang biktima. Action Radio Philippines Standard Time, 13 minutos na nagaligad sa attack na ang alas 6. China, ginpanghiwala ang inaligar pagpangharas sa Pag-asa Island. Samtang 15.6 bilyones pesos nga balor sang bakuna kontra COVID-19 na uyang sunod sa DOH. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon, Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte. Okay. Si ating kay naghambal nyo, kaya sa ko, himos na ka mapahaw ka mag-eskwela. Nagkad niya, hahaway ko yung klase action boy, kaya ang room namon, ginulam kasi ang senior high. Ay, hulamay gali isla room. Oo. Gahulamay. Si sabat ni Dines, si Alin Dines, niya ating, biskan mo ay klase, dapat may eskwela kagid dyan. Perte kapisan ka na ganyan magamuha Si Lili na. ating, yung tiyak ko lang ito kurang grade 9 yung nag-eskwela. Importante nag-eskwela ka. Kanta sila ka, kaya makita mo ang imong nga duwan. Wow! Hindi ka wala magtiga. Kalain. Good Grade morning 9 na sa gala? Ha? Grade 9 na sa gala? Ambot Di ko grade 3 pa lang na saya. Grade 3 pag hindi kalain. Sa ano lang na ya? Sa height. Oo. Bauting na siya. Anya katingo. Birahibla inom cherifer. Pwede pa na may ngagaw panaguro, no? Good morning kay Miss Teresa. Lina kayo, Action Boy. Sa may Bago City. Yes. Nag-greet siya sa aton sa good morning. Yes, good morning, Kaya Mare. sila dra ni Miss Virgie Ligaspi Coloso, balag si Miss Lalaine Grace Ibarra. Good morning, dra Good sa inyo. morning. Okay, kag din ka na to agina. Dire ko kay kuan. Ano na si Ma'am Luing Melo. So, morning sa imo, kay Phil Alunsagay. Ay, Sige. good morning, Ma'am Luig and Sir Phil Alonsagay. Kay Juvie Munares, da ka na? good morning man. Juvie Monares, good morning. Kay Evelyn Sinaon, good morning sa imo. Kay Helen Escosareta, good morning man. Araman si Jonah Medesilo Caniedo. Good morning ko no sa CSA B Batch 85. Batch 85, Commerce Department. Mo kami galing ito di comics ni. Kamo galit. Kami Di ba na si daw sa- classmate mo na Action Boy? Lipat ka lang? Basi classmate. Or kami lipat siya? Oo, lipat siya classmate kami. Classmate kami siguro, feeling ko mo. Oo, sa CSAB. Sige. Commerce Department mo ka mo. Ha? Commerce Department. Gani man. Wala ko balo ko na nung iyang kuan major. Kaya ako na kuan niya mo ng accounting. So na accounting mo na mo sa sumong accountancy na ganyan. Oo. Muna galidasig ka sa math. Dahil gusto. Kay Teacher Romela Ilostre Arevalo. Oy, good morning sa imo, Teacher Romela. Yes. And siling niya, good morning ko no sa aton. Kay God bless. Thank you. Miss Ana Sinoro, good morning dra sa may La Carlota City. Araman si Tintin. Christine Menyes Villalobos sa may Pandanon DSB Produari ni siya sa sa Bacolod Subong. Si Ating siling niya ang height lang pang elementary, makabit lang ko mag New Year para magtaas-taas ko. Okay lang na siya, Ting. Kabit ka sa ano? Magtaas-taas ko. Hindi ka makabit. Piwan ang kabit mo da, ha? Hindi ka magkabit, Ting. Pabitin ka. Pabitin niyo dyan, Yata ka sa lunggan daw. ay. Magbitin. Nung Hindi kasi dalunggan yung magtaas. Tsura mo daw kwanta daw elf. Ano ka lang isang elf ba? Good morning, Nanda. Sino niyang sige? Si Miss Jinky de Alagdon, dira sa Phoenix, Arizona, morning man. Of course, kay Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo. Dira sa Rochester, Minnesota. Good morning dira sa Good inyo. morning. Musta na mo sa US man na White Christmas na. Ka winter na eh. Siguro Winter na ti White Christmas. No? Everybody is wishing for a White Christmas. Yes. Si Miss I'm dreaming. Josephine Lacson, Action Boy ha. Kasi si Mr. Rodolfo Lacson, good morning ng dira. Yes, sa New Sa York. may New York. The city that never sleeps. The city that never sleeps.
Ti tsakto man ako si ating sa balayan ng kabit. Di maaba siya kuno kay Yani. Ang bali din gani oo. Ang balitan din niya baka kay Yani bala ka kon mag New Year. Maba. Abagi siya, ala. Nang maba ko na binan. Sabad mo naman. Kag si Ay, ano na ni? Sige. Dira man sa kay Migo Taroperto Manbol Gallo sa Las Vegas, Nevada. Good morning dira sa imo kag si Madam Alma Alvarez Gallo. Yes. Correction boy, ginatamyo ako lang sa happy birthday. Ako na teacher sa una. Sa Kag, din. of course, media practitioner man. Si Sa Miss dingat- Shona Villaluna Gushauco. Ay, birthday ni Chon Nasbo. Yes. Happy birthday, Miss Shona. Happy birthday, Chon. Tamyo, Kag welcome presidente on na sa air. Subongsang Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas, Bacolod Chapter. Yes. Negros Occidental Chapter. Ano? Happy birthday da kay Miss Chona, ano? At the same time, presidente sa KBP daw kag sa DYAF, kuha ni sabla mo, siya ng kwanda, manager. Muta akong manager na nada siya subunga. Guro Kaya happy birthday lang siya boy kay Toto Hans Francis Aboso. Ay. Birthday niya today. Yes, good morning. Happy birthday, Hans Francis Aboso. Yes. Tingnan lang kung section din gapon do ka kundi siyaw noon kung anong ginaprek-parek kaniya daw kadamo sila pang bit-bit yan kon birthday lin ni Toto Hans. Ay, natinguha man ang magulang. Hay gidya. Birthday nga paninguha man sa magulang. Kalay. Namo ginaya basta manggod mo siyempre. Bangod mo kanon mo ginaya. Kung hindi man siya gini mo ang kinatigaan mo gina siya kung paano lang wala. Para hindi ka na mapalibo. Ang malakso yan, hindi ko birthday ni Hans. Hindi ka man din mapalibo. Gaya na lang cash. Eh, siya na lang bahala na ya. Di ba? No. Tiyan mo ito yung chikihan niya Ang na mga lang. tsikiyan yan lang. Sana all. 30 na Damodia. Standby na kita sa Balita Lokal. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kadtion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:24. Sa detalye na sa mga balita nasyonal.
Ginpangiwala sa China ang panibago nga pagpangharas nga ginhimo sang ila Coast Guard sa mga miyembro sang Philippine Navy sa Pag-asa Island. Suno kay Mao Ning, spokesman sang Chinese Foreign Ministry, bisan matuod nga ila ginkuha ang debris halin sa Philippine Navy, nag-agi suno sa iya sa konsultasyon. Ang among object ang ginaligar halin sa wreckage sang rocket nga ginlansar sang China. Ang unang nakitaan sang Chinese personnel sa kadagatan sang Nansha Island las 8 sang Agas natong Domingo adlaw Nobyembre 20. Apang antes pa suno sa iya na makaabot ang mga Chinese sa nahamtangan sang wreckage kaya nakuha sa mga tinaw sang Philippine Navy kung nga na mayara sang maayo nga konsultasyon rason para ibalik sa ila sang Navy ang wreckage. Ginpahayag sa Department of Health kon DOH nga nagalabot na sa 15.6 bilyones pesos nga balor sa mga bakuna batok sa COVID-19 o kon katumbas nga 31 milyones ka mga shots nga nauyang sa pungsod. Suno kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Verriere sa amo nga kadamuon, 24 milyones ka shots ang na-expire tungod sa magamay nga shelf life. Samtang 7 naman ka milyon ka shots ang nahalitan tungod sa temperatura, samtang iba ang tungod naman nga nabuksan kag wala naman magamit. Dugang pa ni Verriere nga 70% sa 31 milyones ka shots ang maginbakal sa mga pribado nga sektor kung lokal nga gobyerno. Isa man sa rason sa pagkaguba sa mga bakuna ang mga pagpangduha-duha sa mga Pilipino nga magpabakuna sining katapusan nga bahin sa tuig nga nagnubo na ang mga kaso sa COVID-19. Ginmando naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Environment and Natural Resources nga pabakuron ang regulatory powers batok sa small kag large-scale mining. Sa pagsapol sa opisyal sang DENR, ginpahayag sa Presidente nga tuyo sa pagbabakod sang regulatory powers amo nga masiguro nga updated ang standards kag istrikto ginasunod sa mga minahan ang safety and health programs para sa ila mga trabahante. Suno pa kay Marcos, kinahanglan nga pasangkaron ang social protection kag seguridad sa mga trabahante sa mining sector. Ginendorso sa Commission on Appointments kon CA Committee ang ad interim appointment ni Public Works and Highways Secretary Manuel Bunoan sa plenaryo para sa kumpirmasyon. Ini matapos aprobahan sa CA Committee on Public Works and Highways ang motion ni CA Majority Leader Luis Rey o kon Raymond Villafuerte. Antes sini ginpahayag ni Senate President kag CA Chairperson Juan Miguel Zubiri nga wala sang anuman nga objections ang Senate contingent sa pag-aproba sa appointment ni Bunoan. Sunod nga magatalakay sang ad interim appointment ni Bunoan amo naman ang bicameral body. May kabilugan nga 26,200 ka barangay sa bilog nga pungsod ang gindeklarar nga cleared na sa illegal nga droga sa idalom sang whole of nation approach sa Barangay Drug Clearing Program. Sa pinakabago nga datos, 74% sa kabilugan nga 35,356 ka barangay nga natumod nga drug affected. Gindayaw ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. ang pagtingwa sa mga ahensya sang gobyerno para matuman ang ini nga handom. Halin Hulyo 1 tungtong Nobyembre 1 sini nga tuig, may 403 pa ka barangay ang gideklarar nga drug cleared sang Regional Oversight Committees. Ginpahayag sa Philippine National Police kon PNP nga may kabugusan nga 1,531 ka mga high-value drug suspects ang naaresto sa una nga isa ka gatos ka adlaw nga pagpangalagad sang Marcos administration. Suro kay PNP Chief Rodolfo Azurin Jr., ang mga high-value individual ang kabahin sang 14,922 ka mga suspects sa illegal nga droga ang naaresto halin Hulyo tubtob Oktubre 8 karon nga tuig. Dugang pa ni Azurin magapadayon ng PNP sa pagpabaskog sa ilang puwersa para sa misyon padulong sa hilway mas progresibo kag drug-free nga komunidad. Pahayag pa ni Azurin 12,321 ka anti-illegal drugs operation ang ginpatigayon nationwide sa masobra 3 ka bulan base man sa datos sa ginsumiter sang 17 ka mga police regional offices. Damlag pa suno sa reports nga naka-record ang PNP sang 46 ka mga suspetsados sa droga nga napatay sa tion sang drug operations. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:28. Inyo ginmamatian ang aton mga balita diri sa Action, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio.